Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Enero 10 tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Action and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Negros Occidental nakarecord sang pinakaunang COMELEC gun ban violator. Mangunguma patay tanod pilason sa pagpangluthang kag pagsanggot. Sa balita national, D-Zone nagsori sa mahining nga pagwa sang COVID-19 test results. Ginabaton nga tawag sang One Hospital Command Center nagsaka sa 1,000 sa kada adlaw. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga plastic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari sila ng mga poslan Ang mga balita lokal.
Naaresto sa Comelec checkpoint ang 21 anyos nga lalaki Las Jes sa 25 kagabi Domingo sa may highway sang Mabinay, Barangay 9, Syudad sang Kabangkalan matapos ginakuhaan sang armas luthang. Ang naaresto ginkilala sa kay Christopher Gaisen, kag residente sang City Bunga, Barangay Orong, Syudad sang Kabangkalan. Sa statement sa Kabangkalan PNP, naglabay sa checkpoint si Gaisen kaupod ang iamay sakay sa tricycle. Sang gincheck ang dokumento sa tricycle, nakitaan na sang team in plain view ang handle sang armas nga ginbutang sa wala na zipper nga sling bag kag ini ang wala sang serial number. Sang ginrikisa na sang kapulisan ako ang caliber 38 revolver nga may 5 ka mga bala subong man ang duha ka bilog nga patalom. Ang suspect kag ang na-recover nga mga ebidensya ang gindala sa Kabangkalan City PNP para sa nakakaigo nga disposisyon. Ang suspect ang pinakaunang Comelec gun ban violator sa Negros Occidental. Patay sa gidangat sa hospital ang isa ka mangunguma kag pilason ng isa ka barangay tanod sa natabo nga pagsanggot kag pagluthang Domingo sang aga sa Hacienda Cabiayan Biyernas, Barangay 2 Hermanas, Syudad sang Talisay. Ang napatay ginkilala sa kay Sunny Caballero, 45 anyos, kag ang pilason ginkilala sa kay Eduardo Castro nga isa ka barangay tanod. Ginkilala ang sospetsado nga isa man ka barangay tanod sa kay Alan de la Rosa, 57 anyos. Suno kay Police Master Sergeant Edmondo Humukan, ang case investigator sang Talisay PNP, una nagpangayo bulig ang live-in partner ni Caballero sa kagawad kag barangay tanod agud kuhaon ang iyang mga bayo sa ila pulian matapos nagbulagay sila sa aligasyon nga ginmolestyahan sini ang ila bata. Pag-abot sa lugar, ginsugata sila sang live-in partner nga may ginauyatan nga sanggot kag nagpamahog nga manginmatay pagi sa pagutod sang iya ulo. Samtang nagapadayon ng negosasyon, ginsunog ni Caballero ang ila balay kag nagsakay ni sa atop apang nahulog sa dalom sa matupok sang kalayo ang balay. Pagkahulog, hinari lamang ginsulong ni Caballero si Castro kag ginsanggot ini igo sa nato nga kamot kag wala nga bahin sang ulo. Pagkakita ni De La Rosa sa ginhimo ni Caballero, gintinguan sini nga maagaw ang sanggot apang likom sa ihibalo, may dala pagid ini nga 357 pistol. Naagaw naman ni De La Rosa ang armas kag aksidente nga napalupok kay Caballero nga naigo sa ulo kag amo naman ang gintunaan sa kamatayon. Sa karon ginabulong sa hospital si Castro kag yara naman sa custodial facility sang Talisay PNP si De La Rosa. Sa iban nga balita lokal, mangin-centralize na ang approval sang S-Pass sa mga traveler pasulod sa may syudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang may mga personnel nga gintuginan nga magatrabaho sa 3 ka shift sa Bacolod CDRRMO para mag-approve sang S-Pass sa sulod sang 24 oras. Suno kay Ang, ini nga mga personnel ang na-train na sa approval sang S-Pass kag kabahin man sang data management sang Bacolod EOC. Kung madumduman ang approval sang S-Pass, ang ginatugan pa sa team sa mga konsehal kagay Councilor Cindy Rojas para sa mga returning residents, Councilor Israel Salanga para sa returning OFW kun ROF, kag Councilor Yasha Joy Villaflor para naman sa APUR. Ginpangayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya nga nangin matawhay ang unang adlaw nga pagpatuman sang Comelec checkpoint sa pagpatuman sang gun ban. Enero 9 sa tungang gabi sa ginumpisahan sang Comelec ang checkpoint ay kaga ini ang una ginlansar sa 6th Street sa Hilado. Sunog kay Kanya, wala ini sa may nabaton nga report nga may gindakop bangod sa paglapas ng gun ban sa Bacolod nga magalawig tubtub Hunyo 8, 2022. Base sa notisya nga nabaton sa Comelec Bacolod, 12 ka mga lugar sa syudad ang may Comelec checkpoint sa lain-lain nga oras. Nagpanugyan si Kanya sa mga motorista nga magsuksok sang face mask sa tion nga mag-istorya sa mga kapulisan sa checkpoint. Ginklaro man sini nga nagatutok ang Comelec checkpoint sa gun ban kag yara naman sa pulis ang pag-usisa sang dugang nga mga dokumento sa mga motorista. So far, wala man kami naka-receive pa reports with regards to any apprehensions, mga violations sa gun ban sa nakakandak ng mga checkpoints. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Kanya. Samtang nagtahop ng masobra isa o kung 2 ka bulan nga pagbaligya sa mga negosyante sa may trade fair sa may palibot sa Bacolod City Public Plaza. Suno kay Executive Assistant Ernesto Pineda, Enero 7 kuntani ang pagtakop sa permiso sa mga negosyante pero nagpangabay ang mga ini nga tubtob sila weekend dala na panghimo sa ilang mga puesto.
Sulo kay Pineda ang propiedad sang simbahan naglawig sang masobra 2 ka bulan ang ilang pagbaliga samtang sa kabulan naman ang mga displays vendor sa area sang propiedad sang syudad. Sulo kay Pineda nga sa iyang pagpangusisa sa mga manugbaligya nangin maayong ilang negosyo tubtob nagtako pero naapektuhan ng ilang benta sang nag-igo ang bagyong Odette. Tapusan ng balita, lokal, ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Boang Lacson ang pagpanagtag sang relief assistance kay housing construction materials sa mga nahalitan sang bagyo dat sa syudad sang Sipalay. Subong nga adlaw, personal nga nagpadulong sa syudad ang gobernador upod ang mga lokal nga opisyal agud nga mapanagtag sa mga bulig o konsang bulig sa barangay Cartagena sa Hilmontilla kag Mambaroto. Ini nga mga barangay ang lubos nga naapektuhan sang bagyo nga naglaslas sang Disyembre 16, 2021. Lakip man sa mga ginpanagtag nga housing construction materials amo ang corrugated kag plain GI sheets paagi sa 50 million pesos ginpain sang gobyerno probinsyal. Sa karon ginahulat sang probinsya ang mga pagsulundan angod sa paghatag sang 90 million pesos nga emergency housing assistance program sa National Housing Authority kag 41 million pesos halin naman sa Bureau of Treasury. Palay, we will start distributing already mga GI corrugated. No? Whatever sheets that we have managed to purchase, amo na sugdan. We decided to give GI corrugated na lang because the local government has already distributed financial assistance. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Boang Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time alas 6:18. Masami ka lang ang Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, Kasi Tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po ito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwara na nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tungtong Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, D3 Biofood Supplement, nagabalik-balik ba lang imong hilanat, nagasakit. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank. Kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpangayo sang pasaylo si Presidential Advisor for COVID-19 Response Vince Dizon bangon sa mahinay nga pagwa sang test results. Suno kay Dizon, nagagawa ang resulta sang COVID-19 testing sa sulod sang 48 oras sa tubtob-tatlo kadlaw. Bangod madamo ang nagapaydalam sa COVID-19 testing sang nag-positibo kag mga close contact. Suno kay Dizon, hindi automated ang RT-PCR screening kag kinahanglan pa nga ma-facilitate sang mga technicians. Ginpahayag man sa opisyal nga madamo sa mga laboratory technician kag medical technologist ang nag-positibo man sa COVID-19 kag kinahanglan man nga mag-isolate rason nga hindi makareport sa trabaho. Nagsaka sa 1,000 ka mga tawag sa kada adlaw ang nabaton sang One Hospital Command Center tungod man sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Suno kay Operations Manager Dr. Bernadette Velasco nga sang nakaligad 200 lamang katawag kada adlaw ang nabaton sang COVID-19 referral hotline sa Pilipinas. Dugang pa ni Velasco, kalabanan sa mga tawag ang asymptomatic kon symptomatic individuals nga may mild symptoms. Ang One Hospital Command Center ginlunsar sa Agosto 2020 bilang centralized referral mechanism sa COVID-19 patients nga kinahanglan i-admit sa public kag private health facility. Sa iban nga balita national, ginpahayag ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon nga i-require sini ang kampo ni presidential aspirant kag ani Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magpresentar sang notarized nga medical certificate matapos nga wala ini nagtambong sa deliberasyon sa COMELEC siya nga disqualification cases. Ining pahayag ni Guanzon nga naga-preside sa preliminary conference sa tatlo ka mga disqualification cases sa bato kay Marcos tinanikdan nga Bernes matapos ang pagdepensa ni Vic Rodriguez, ang Chief of Staff ni Marcos. Kasunod sang social media post nga si Marcos ang may radio guesting pa isa kadlaw antes ang hearing sang COMELEC. Sunod sang kampo ni Marcos, hindi maayong pamatsyagan ni Marcos ang Biyernes nga adlaw. Rason nga wala ini nakatambong sa COMELEC hearing. Pero sunod kay Guanzon, kinahanglan nga yara ang presensya ni Marcos pag sa video conference bisan nga nagapaydalom ini sa quarantine.
Action Radyo Philippine Standard Time, alas 6:30. Makaligad ang malapit isa ka bulan matapos magpanalasa ang bagyo udat sa Pilipinas. Padayon ang konsultasyon ni Deputy Speaker Loren Legarda sa mga leaders kag mga local officials na naglain-lain nga parte sa Visayas kag Mindanao sa kung paano pa mabuligan nga mapabangon ang pumuluyo sa epekto ni Odette. Tamlag lamang nagpalabot sa personal nga bulig pinansyal si 3-term Senator Legarda agud mausar sa mga LGU sa probinsya sa Negros, Cebu, Bohol, Palawan kag Leyte para sa relief goods, construction materials, solar lights kag kun ano pa nga kinahanglanon sa mga naapektuhan. Suno pa kay Legarda, handom maniya nga tigan-an sang gobyerno ang mga programa nga makabulig sa pangkinahanglan sa medikal, pinansyal kag pangabuhian sa pumuluyo kangay sang DOH MAEP, DSWD AICS, DSWD SLP, dole tupad kag dole pang kabuhayan, mga programa nga iya ginandoso kag nasuportahan sa tung siya pa ang chairperson sang Senate Committee on Finance. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time na sa 31 inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Enero 10 sa tuig 2022. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Action Radio.